Commission on Elections ginpasidunggan ng mga opisyal sa probinsya sa Negros Occidental, militar kag kapulisan bangod sa nanging epektibo nga security and management strategy sang tinalikdan nga eleksyon 2019. Ganing balita nga aton gintutukan. Sa pinakaunang ation, gintigayon ng seremonya nga pagdayaw sa Commission on Elections para sa Joint Security Force ng kapulisan kag militar sa probinsya sang Negros Occidental matapos ang eleksyon sa Mayo 13. Ginatagan sang plaque of recognition na Governor Alfredo Marañon Jr., Brigadier General Benedict Arevalo, kag Provincial Director Romeo Baleros tungod sa matawhay nga pagpatuman sa election control sa banwa sa Moises Padilla. Ginpasalamatan man sang COMELEC makatapos ang 303rd IB kag Negros Occidental Police Provincial Office sa seguridad kag serbisyo nga ginhatag nila ilabi na sa mga category red nga lugar nga maluwas may presensya sa New People's Army, aktibo pa ang mga kontrapartido habuyan ay propaganda sa mga kasumpong. We did a good job, of course, including the police and the COMELEC. And I think the coming elections should be as peaceful as what we had the last time. We just do our job, our mandate, to ensure the election is good and orderly. Dako man ang pagpasalamat ni Governor Marañon sa COMELEC tungod sa pag-aproba nga ipalidalom sa COMELEC control ang banwa sang Moises Padilla. Napunggan ang kagamo sa Moises Padilla. Actually, ang dapat nato pasidunggan ang COMELEC. Apisar sa mga delay sa transmisyon kag palyado nga makina, naging matawhay eleksyon sa Negros sunod sa COMELEC. Maski hindi perfect nga minimum 25% yung base sa machine counted yun. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.